from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga broadcast abyan ginapatuhoy naton ini sa mga Ilonggo speaking and listening audience dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, sa Ilog, kag dira sa Cabancalan City. Nagapasalamat kita sa aton mga kabiyanan nga mga pastor nga naga-replay sining aton broadcast kag nagakalipay kita sa Ginoo sa mga bunga o resulta sa sining Diyos non kag Kristohanon nga buluhaton. Sa aton nga pagtuon karon sa pulong sa aton Ginoo diri sa Efeso kapitulo 5 sugod sa bersikulo 21 aton mabasa ining bilidhon kag balaan nga mga pulong. Magpasakop kamo ang isa sa isa sa pagtahod kay Kristo. Mga asawa, magpasakop kamo sa inyo mga bana, subong nga sa Ginoo. Kayang bana amo ang ulo sang asawa, subong nga si Kristo man amo ang ulo sang iglesia. Nga iya lawas, kag siya gid ang manluluwas sini. Kabay ang Ginoo abyan magadugang sang espirituhanon nga pagpakamayo sa sini nga mga pulong nga aton mag-upa nga ginbasa. Aton hambalan karon, aton tun-an, subo nga ang bana may katungdanan o responsibility sa iya kaugalingon nga asawa nga amo ang paghigugma sa asawa. Isa ka maalamon, isa ka intentional, kag mainiton nga sahi sang paghigugma sa iyang asawa. Amuman aton nga hambalan ang katungdanan sining asawa sa iya nga bana. Kag amo ina ang pagpasakop. Ining pagpasakop sang asawa sa iya kaugalingon nga bana, wala nagakaulugan nga siya inferior kon hambalan ang relasyon dira sa Dios kag sa isa kag isa. Ini nagatudlo lang sang iya nga katungdanan, sang iya nga ranggo sa pag tudlo sa Ginoo sa sining ginatawag naton pagpaagisod, pagpasunod. Halin dito sa Dios nga may nagapasakop si Ginoong Hesus. Halin dito sa kay Ginoong Hesus, nagapasakop ang lalaki o ang bana. Halin dira sa lalaki o sa bana, nagapasakop nga mahigugmaon, nga sa kinabubuton ang iya asawa. Hindi ini pag kaugtan o kon i-react, i-respond ang asawa nga may kasubo tungod kay siya nagapasakop